Sa number 3, gikumpirma ni Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. ang pagtuhaw sa siningangalan para sa vice gubernatorial race sa 2025 elections. Sunod sa kay Escalante, isa lamang ini sa mga posible nga matabo. Bisan gani ang ngalan na day Congressman Alfredo Marañon III kag Vice Mayor Rafael Cueva ang gina-float man. Patag niya, sa politika, wala sang definite gani sarang magkambyo ang tanan sa anuman nga tion. Bisan gani sa bahay ni Vice Governor Jeffrey Ferrer, sunod sa kay Escalante, sarang niya tapuso ng iyang term bilang vice gobernador. Pero hindi man madula ang mahimo siya magabulos sa iya sini nga tiayon nga si 4th District Congresswoman Juliet Ferrer nga karon yara na sa iya nga last term. Ginaklaro ni Escalante ang ginsindi nga pagpangagda sa kay Governor Eugenio Jose Lacson nga magupod sa UNEGA ang nagwa lamang kag hindi man seryoso ang pagtalakay sini bago nga pabilin man nga mabakod ang coalition sang Love Negros kag UNEGA. Hindi man gani mapatod kung ano ang mga epekto sini sa coalition kung matigayon. Samtang ginsiling naman ni Escalante nga sa ilang pagkitanay ni Mayor Javi Benitez sa Dinagsa Festival, wala man ini nakasabat sang patod kung interesado ini para sa gubernatorial o kung vice gubernatorial post, magluwas na lamang nga ini ang parayon pa nga naga-learn o kung nagatuon sa iya nga trabaho. Kinasiling ni Mayor Javi Benitez nga hindi magpapili si Mayor Javi bilang gobernador. These are possibilities, no, na hindi naman deny. Hindi mo ko gusto magmanhid ko ninyo na ma-deny ka, but the best thing to do is to deny. Nakikilayo pa to, but then again, nag-float na siya ng mga istorya, nag-float pa nga rin na si Congressman Sergi, si Congressman Bebo, also Shogin, o ginapush man sa party. But wala pa ka-convene ang UNEGA, and for that matter, ang coalition with regards sa Vice Governor Comoros kay. Kasi, wala pa takbalo, kasi si Vice Gov, ang bala siya, tapuson mo ni Vice Gov kung nag-gobernador mo after